Sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan, nagabulig kayo sang neurological disorder, nagabulig improve sang ila panghunahuna, naga-increase sang serotonin, kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory advance yan, Memory Advance Syrup. Bumakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6:03. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. E3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sport at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Abril 3, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antibacterial kag antiviral. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag-D3 Bio. Sa nagapangunang nga balita lokal, hubog nga lalaki, ginlampusan sang 2x2 sang isa ka sex worker nga iyagin transaksyon sa city proper.
Sa dugang balitang lokal, pamilya sang Ilonggo OFW nga nagapangayo sang tabang sa pungsod Saudi Arabia, luyag na kuntani ukon madugay na nga luyag papulion sang iya pamilya diri sa Pilipinas. Sa piha ka bahin, DSWD Region 6 nagabiso sa publiko nga hindi magpati sa mga grupo o kon individual nga ginaaligar nagapangbuhin sang AX. Sa dugang headlines, probinsya sang Iloilo, may 5 na lang ka banwa nga nakitaan sang pagtaas ang kaso sang dengue. Balita National, Bureau of Immigration, ginaresto ang Russian vlogger bangod sa pagpangharas sa mga Pinoy sa Bonifacio Global City. Sa dugang balitang National PhilHealth, nagalaom nga makover ang 18% sang hospital bills sining nga tuig 2025 kag 28% naman sa tuig 2028. Balita International, isa ka lalaki nga natampukan bangod sa linog sa Myanmar, buhi kag na-rescue matapos ang 5 ka adlaw. Sa aton balita sa patag sang sports, Stephen Curry nakahimo sang panibagong record sa NBA. Kag sa aton balita sa patag sang entertainment, Binibining Pilipinas ginpakilala na ang ila 36 ka opisyal nga mga kandidata para sa 2025 pageant. Dagamay ito ba ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan, buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:08 kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sa klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds, and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi, klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, pila sa ulo ang naangkon sa hubog nga lalaki matapos ginampusan sang 2x2 sang sex worker nga iyagin transaksyon sa city proper alauna sang kagahon kaina. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Iloilo sa Police Station No. 1, hubog ang lalaki nga si alias Archie upod ang iya manghod nga si alias Darwin kag duha sa ikaiban pa sang nagtransaksyon sila sang sex worker. Naibloan nga ginaligar nga nag-ayo si alias Archie isang inugbayad sini sa nasabit nga sex worker apang wala ginbaton sang babaye bangod sa kahulugbon sang lalaki. Apang ginsumbag ini isang suspect rason nga nagbalos naman ang biktima pinaagi naman sa paglampos sang 2x2 sa ulo. Ginpaig naman nga naglumpat sa taytay sa Iloilo River si Archie matapos giging kastigo sang ginaligar partner sang sex worker. Sa kaangot nga balitang lokal, yara na sa Ilabalay sa distrito sang Lapuz ang lalaki nga ganaaligar naglumpat sa Drelons Bridge o kon sa Iloilo River alauna sang kaagahon Abril 3. Ginkilala ini nga si Archie Tumabini o kon Tumabini, 38 anyos, iya manghod nga si Darwin, 31 anyos, kag upod nila nga si Noel Copuesto, 42 anyos, lunsay mga residente sang barangay Sinikway, Lapuz. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Romelo Tabuyok, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, ginpayag siri nga nagpadulong sa Ledesma Street ang tatlo sakay sa motorsiklo agud kuntani nga magtransaksyon sang sex worker. Apang bangod sang tuman nga kahulugbon, hindi magpasugot ang sex worker nga magtransaksyon sa ila bisan pa nga may presyo na ini. Bangod siri ginsakit ni Archie si alias Ella kag nagkuha pa sang kutsilyo sa motorsiklo. Apang nakakita naman sang baratihang nga 2x2 ang biktima, rason nga ginlampos niya ini sa ulo. Ginpulihan naman sa iban nga sex worker si Archie kag iban nga driver sang tricycle nga nagatambay sa lugar kag gintambagan. Samtang papuli na sa Sinakway, nagpayag si Archie nga manghinaw sa suba rason nga naglumpat ini sa taytay. Suno pa kay Tabuyok nga nagpinsar si Darwin nga wala na nakabutwa ang iya utod, rason nga kinulbaan ini kag nagpangayo sang bulig sa mga otoridad. Nagresponde naman ang kapulisan kag Philippine Coast Guard o kon PCG sa diin naglabot sa kapinsyam ka oras
ang ila pagpangita kay Archie. Apang lipod sa ihibilos ng tanan, si Archie ang nakatakas na sa suba, nagpauli sa ila balay, kagliwat nga nagainom sang pula nga kabayo. Sa pihakabahin sa dugang panaton nga balita lokal, madugay na nga gusto papulion sang iya pamilya si Angel de Costa Bardinas, 28 anyos, nga pumuluyo sang Barangay del Castillo, Sara, Iloilo, kag isa ka OFW sa Saudi Arabia. Sa interview sang K5 News FM, Sara, sa iya nga magulang nga si Rosale de Costa Langrio, iyagin payag nga Nobyembre sang nagligid nga tuig pa lamang, gusto na kuntani nila nga papulion si Angel bangod nga sa pagpangmaltrato sang iya amos nga isa ila manghod. Dugang paniya nga nakaistorya sa iya sang isa ka bes, ang iya manghod may kantanan sa iya ginaagyan sa iya nga amo. Naibloan nga nakaagiman ini nga ginpakdol sang baston sa iya amo sa tiil kag ulo nga ila na tukiban, pinagi naman sa ila pa kaisa nga ginasugiran ni Angel. Sa karon padayon pa nga ginaproseso sang iya utod agud nga makapauli na ini sa Sara kung saan may isa na ka agency ang nagabulig sa ila agud nga malapot ang ila manghod sa nasambit nga pungsod. Samtang ginkumpirmar naman sa iya utod nga nakuha na sang amo ang iya cellphone kung saan hindi na nila ini makontak o kung makuhaan sa impormasyon na hanungod sa iya sitwasyon. Sa piyak nga bahin nagpaandam ang Department of Social Welfare and Development kan DSWD Region 6 nga hindi magpainto kasunod sang report nga may mga grupo o kun individual nga nagapangbuhin sang Assistance to Individual in Crisis Situation o kun AICS nga nabaton sa mga pumuluyo. Base sa talatapan, ang AICS ang paragid lamang sa mga kwalipikado o kun qualified nga mga individual nga may ginaagyan nga krisis. Dugang pa hindi ini mahimo buhinan sang bisan sino bangod ang kwarta ang para sa mga natumod o kon identified nga beneficiaries. Ginatag naman sang DSWD Region 6 nga wala sang politiko o kon partido nga gina-endorso ang ahensya kag nagapanindugan nga wala sang kamatuoran nga kakson sa listahan kung hindi magpakita sang suporta sa partikular nga mga kandidato o kon partido. Philippine Standard Time, alas 6:13. Ang masunod naman yung mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan na wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga gid pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Gin kalipay kagin pasalamatan sang Iloilo Provincial Health Office o kun IPHO nga mayara na sang 5 ka banwa na gid lamang sa probinsya sang Iloilo ang nakitaan sang pagtaas sang kaso sang dengue. Ini ang ginkumpirmar ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sa nasabit nga talatapan sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno sa kay Quinion nga dako gid ngang bulig sa mga eskwelahan, komunidad kag kabaranggayan sa pagpanabo sang dengue cases sa probinsya, pinagi naman sa ululupod nga pagpaninlo. Dugang pa sini nga yara lamang sa negative 47 ang dengue growth o kung ang dengue growth rate kung saan 5 na lamang kabanwa ang nakitaan sa padayon pagtaas sang dengue cases nga ginalakipan sang Barotac Nuevo, Bingawan, Cabatuan, Pututan kag San Dionisio. Samtang dakop ang napulo ka mga manog pangisda o kon fisher folks nga sakay sang duha ka vessel sa banwa sang Concepcion bangod sa ginapahayag dynamite fishing. Ginpangunahan ang operasyon sang Provincial Bantay Dagat Task Force sa vicinity waters sang sitio Baliguinan o kon Baliguinan sa mga labang Concepcion, Iloilo. Lakip sa mga nagkaladakpan amo ang siyam ka mga taga-Carles, samtang ang isa naman ang nagikan o kon pumuloyo sang Mambusaw, Capiz. Yara naman sa Viente ka kilos ang nagkalain-lain nga mga baridad sang isda ang nakumpeskar nga nagabalor sang 3,600 pesos o kon 3,600 pesos nga kagin turnover ini sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR para sa scientific examination. Nahibaloan nga ginadumilian ang dynamite fishing bangod ini ang nagapatay sa dako nga numero sa mga isda kag isa sa nagapangunang rason sang coral reef destruction o kon pagkaguba sang coral reef. Inigabahin sa aton mga pagbalita, ginadala naman sa Kalwan sang Clinica DTX 500 ang Palay Leaves with sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulugon.
Magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabuli gini para makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, di superior antioxidant. Nagbilin sa pila ka mga pahanomdom ang Iloilo Police Provincial Office o kun IPPO agud nga mangin safe ang pagmaniho sang salakyan. Base sa IPPO, kung magbiyahe dapat nga magplano sang temprano o kung mag-alokar sang oras, agud nga hindi maglagas ang tiyempo. Dugang pa nga dapat man nga palawigon ang pasensya kag likawan nga makigbais sa mga agresibo nga mga drivers. Siguraduhon man nga kalmado kag hindi magamit sang armas lutang sa away o kung bilang pamahog. Philippine Standard Time, alas 6:17. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapangunang balita nasyonal. Ginadulong naman sa kalwan sang klinika DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis. Nagklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa mga detalye na sa atong balita nasyonal, ginaresto sang operatiba sang Bureau of Immigration o kon BI ang Russian vlogger nga nag-viral sa media matapos nga ginpangharas ang mga Pinoy sa Bonifacio Global City o kon BGC. Ginreport ni BI Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr. ang pagka-aresto ni Vitaly Zudorovetsky, 33 anyos, matapos nga nakatag bilang undesirable foreign national kasunod sang iyang viral social media post. Ang nasambit nga Russian national ang ginaresto sa koordinasyon sang PNP Makati kag Criminal Investigation and Detection Group o kun CIDG. Sa karon ginsaylo na sa detention facility sang BI sa sulod sang Camp Bagong Diwa sa Bikutan, Taguig si Vitaly samtang nagahulat sang deportation proceedings. Nahibaluan nga nakuha ni Vitaly ang atensyon sa mga netizens matapos nga ini ang nagpost sang iya videos nga nagapangharas sang mga Pinoy. Sa dugang balitang nasyonal, nagalaom ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga mapasaka ang coverage sang hospital bill sa mga miyembro sa 18% sa nga tuig kag 28% naman pag-abot sang tuig 2028. Ini ang ginanunsyo sang PhilHealth sa ginpadayon nga Supreme Court o kon SC oral arguments angot sa kontrobersyal nga pagsaylo sang 89.9 billion pesos nga PhilHealth Excess Reserve Funds sa National Treasury. Nahibaloan nga sanggin pamangkot ni Associate Justice Joseph Lopez kun nga wala gina-target sang PhilHealth ang 50% nga coverage. Ginsabat ini ni PhilHealth Senior Vice President Renato Limsiaco Jr. nga nagakatabo ang nasambit nga coverage partikular na sa mga government hospitals. Ang masulod naman nga mga balita nasyonal nga inyong babatian igadulong sa kalwan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi kin magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagpadulong na sa Myanmar ang ikaduha nga batch ang Philippine Interagency Humanitarian Contingent nga kahapon agud nga mag-assist sa recovery efforts bangod sa 7.7 magnitude nga linog nga nagtayog sa nasambit nga pungsod. Ang nasambit nga ikaduha nga batch ang ginlakipan sang 47 ka mga personnel gikan sa Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, Department of Health, Department of Environment and Natural Resources kag Office of the Civil Defense. Kung madumduman, gintayog sang 7.7 magnitude nga linog ang Myanmar sang tidalikdan nga simana nga nagpatay sa masobra 200,000 o sang 2,700 ka mga tawo.
Sa ato naman, duga nga balitang nasyonal, nadiskubrihan sang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA kahapon nga may illegal nga salary deduction scheme nga nagakatabo sa ila mismo nga mga empleyado sa payroll division. Sandig sa statement sang MMDA, iban sa ila personnel sa payroll division ang nagmanipula sa payroll system sang ahensya agud makakuha sang gamay nga balor humalin sa sweldo sa mga na-target nga empleyado. Sa karon napaidalom na sa preventive suspension ang mga empleyado nga imbolbado o kon involved sa insidente samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Balita International. Sa ilo naman kita banwa sa detalye sa aton Balita International. Ginadulong naman sa kalwan sa extend the food supplement for men. May maka kag klavo waska. Para sa mga ginakapoy, permilang ginakapoy, madasi kapoyon sa mga maluyang tuhod, mag-extend the food supplement for men. Ang maka, root, kag klabuwaska, ang nagabulig sa pagpaayos ang blood circulation, bastante ini sa phytonutrients kag amino acids nga nagadala sa extra nga performance. Extend the food supplement for men. Sa detalye na sa aton Balita International, buhi kag na-rescue ang isa ka lalaki nga natampukan sang 5 adlaw. Sa humalin sa nagluntad ang 7.7 magnitude nga linog sa Myanmar. Nagakadulaan na sa paglaom nga makakita sa survivors ang mga rescuers apang hinali na lamang nga nabuhi ang ila sini paglaom matapos nga ma-rescue ang nasamit nga lalaki humalin sa marumpag ang hotel sa kapital sang Naypyidaw. Kung madumduman, gintayog sang 7.7 magnitude nga linog, ang Myanmar sa nakaligad nga simana nagpatay sang masobra 2,000 ka mga tawo. Sa dugang balita sa luwas ng pungsod, malapit 320 ka mga kabataan ang na-report nga patay, kag 609 naman ang pilason o kon injured sa sulod sang napulo ka adlaw nga pag-atake sang Israel sa Gaza. Suno sa United Nations Children's Fund o kon UNICEF, nalakip sa numero sa mga nagtaliwan nga kabataan ang napatay sang ginatake ang surgical department sang Al Nasser Hospital sa Southern Gaza sang Marso 23 o kon Marso 23 tuig 2025. Nahibaloan nga sa malapit 18 ka bulan nga gera, masobra 15,000 ka mga kabataan ang na-report nga napatay, masobra 34,000 ang pilason, kag malapit 1 ka milyon naman ang displaced o kon apektado, kag gindalukan o kon gindingutan sang basic services. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa balita sa patag sang sports. Ginadulong sa kalwan sang klinika Spur Biotics with 80 billion safe use ang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Sa detalye na sa aton balita sa hinampang, naghimos ang panibago naman nga record ang NBA superstar nga si Stephen Curry kasunod sa ilang 134 to 125 nga kadalagan sa Golden State Warriors batok sa Memphis Grizzlies. Inibangod sa kadalagan sa Golden State, nagkamada si Curry sang 52 puntos sa sulod sang 38 minutos nga paghampang. Sa kabugusan, napakapasulod si Curry sang 12 ka 3-pointers, kag halos malabot ang 50-point triple-double performance. Samtang nagsaka na sa ikalima nga pwesto ang Golden State matapos ang makasaysayan nga kadalagan nga mayara na karon sang 44-31 win-loss record. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang entertainment, ginpakilala na sang Binibining Pilipinas ang ila 36 ka opisyal nga mga kandidata para sa 2025 pageant. Lakip sa mga nasambit nga kandidata amo sanday Miss Charm 2023 first runner-up nga si Annabelle McDonnell, Binibining Pilipinas 2023 first runner-up nga si Katrina Johnson, kag Binibining Pilipinas 2022 top 12 finalist nga si Ana de Mesa. Kung madumduman sang tidakdan nga tuig ginkorona
gikoronahan si Myrna Esguera sang Abra bilang Binibining Pilipinas International, samtang si Jasmine Bungay o Bungay ang halin sa Pampanga ang ginkoronahan bilang Binibining Pilipinas Globe. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa hulubaton 10-4 nagasaling ang pagkatamad makapaimol sa tawo pero ang pagkapisan makapamanggaranon sa iya. Philippine Standard Time, alas 6:26. Kagamay ito ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Good evening sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz, kag sa aton nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 nga iba nagatutok subong via Facebook Live nga nagatutok sa luwasang pungsod sa mga overseas Filipino workers naton nga mga supporters. And of course dira kay Mr. Boyet Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative kang WVTC, ang chairman sang WVTC, kag ang ila general manager nga si Mr. Hali Alcarte. Good evening man dira kay Sir Rex Doronila, Sir Arman Bacoguay, and of course kay Ma'am Apple Diapta Bataasan dira sa may Mocor and Three Wheels Company, kay Ma'am Bingtan kag William Tan. Thank you so much. And of course mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7 tabto alas 9, ang programa Phone Pal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tabto alas 12, ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 Kim Kaluyo. Kag ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tabto alas 4:30 sa hapon. Kag ini nga bay sa aton nga mga pagbalita buylugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Omalay nga palangga ang mga taga Banwa sang Pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, iniisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita.